Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:54. Good evening, mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa isa ka tuman ka maragtason nga adlaw sa inyo Tran, Luzon, Visayas, Kamanakon, Mindanao. Aksyon Firing Line! Firing Line! Yari kita sa Pizza 30 sa Hunyo tuig 2022. Katapos ang indang pizza sa kag-adlaw sang ikanom nga bulan sa mga tuig 2022. Kalabanan nga pananawan kag palamatinan sang publiko subong adlaw halin kaina sang aga hasta subong nga kagabihon ar nagsentro sa ginatuwag nga inaugurasyon kag opisyal nga pagsugod pangalagad sa mga opisyal sang gobyerno diri sa Pilipinas. Aksyon Firing Line! Aksyon na firing line nga palatuntunan magatutok sa sading asahi sa nga mga balita man naglipas na ang isip-isip ta masulosobra anom ka oras sang opisyal nga magapungko sa ila sa nga palangakuan ang mga bag-o na iliher nga mga opisyal datos gobyerno nakaligad nga eleksyon. Aksyon Firing Line! Firing Line! Noon time sang June 30, amoning mga inuras, oras sang bus lanay. Bulos sa mga nagkalapierde, bulos ang nagdaog, no? Subong ang kalabanan nga mga nagbulos nga opisyal, nagapulo pahuway sa ila siring lawas, kamanti plus pinsar nila kay man kapoy-kapoy man, kapoy-kapoy man ang nabatsagan nila sa transisyon kag turnover nga ginatawag kaina. Aksyon Firing Line! Firing Line! Ang maragtason nga adlaw subong nga Hunyo 30 ayhan opdan man inisang maayo nga lakat sang tiyempo, maayo nga lakat sang panahon man katapusan na kita nga adlaw June 30 ang bulan sang Hunyo mga kaakson wagid man ya sang ginbilin nga malain nga peligro kun halit sa aton diri kun lakat sang panahon ang paghambalan kami unta pagsunod sa bulan sang Hulyo mangin maayo lang ang ato sa nga tiyempo kay man nagapasulod na nagahilapit na ang pagbukas sang klase kaya ang klase mga kaaksyon ginapatihan nga base kung magbalik na ang normal nga face to face o kung pag-atubangay personal sang mga ginikanan sa estudyante kag mga manunudlo. Aksyon Firing Line! Ang face-to-face nga klase bala mga kaaksyon ti amo nang isa sang ginahatagan prioridad subong sang nagapungko nga temporaryo nga tiglikom nga si Vice President Sara Duterte. Aksyon Firing Line! Firing Line! Tikon lakat sa panahon dire sa may Bacolod City mga kaaksyon hubalin kaina may mga seman sa naliga nga adlaw. Ang naesperinsahan naton may mga gom-guom, may mga ara sang pagtupa sang nipis nga dabo-dabo o kun tulutalithi. Una kita maghibalo kun anong lakat sa panahon, subong kagabihon, tubtubwas sa kaagahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Angin kaupo na ito na Aksyon Gan ni Republika. Aksyon Gan, mayong gabi please kabin. Mayong gabi, Aksyon Marno, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakat sa aton tiyempo, sini nga gabi, Webes kita karon, Hunyo 30 tuig 2022. Si Tropical Depression Kaloy, nagkagwa na to sa Parno, kagin final ng aton nga weather bulletin, no? Baliway na to siya sang epekto. Ari naman ang panibago nga nagtuhaw diri sa may dalom-dalom naton sa may Palaw kag nakasaka ini siya subong ara na siya sa Northern Luzon. Ginahingadlan ini siya Duming, no? Si Tropical Depression Duming. Ang iyang category is Tropical Depression. Dason ikapat na ni siya, no? Nagaantad ini siya karon sa distansya 940 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang extreme o pinakapunta sang Northern Luzon. 19.4 degrees north, 130.9 degrees east. May kabaskugon man ini nga hangin 45 kilometro por hora, nagamadlos ini siya masubra sa 55 kilometro por hora.
idulot kani ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Subong man sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, ang nagagiho ino si Tropical Depression Doming padulong northwestward no namin na nakatungdan sa sulod sang 15 kilometro per ora kag ang southwest monsoon nagakomplementar ni siya gina-enhance siya si Tropical Depression Doming no panibag-o niya si Doming nagaapekto siya nakatungdan nga bahin sang Central kag Southern Luzon partikular sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Palawan nga maulanon ang tiempo tugan ni monsoon trough kag southwest monsoon samtang si active tropical cyclone sagwa na isang para mo ni si tropical storm Chaba nag-intensify siya amo ni siya anay si Kaloy no 435 kilometros ang iyang lokasyon sa kalayoon sa nakatungdan sang Iba, Zambales. 16.1 degrees north, 115.6 no. So palayoon ni siya, may kabas kugon nga hangin mintinado yas 35 kilometro per ora nagamadlo siya masubra sa 90. Daw paas ni siya sa southern China. So ang direksyon niya naaminhan na sidlangan sa sulod sang 10 kilometro per ora. Okay, amo na update naton sa mga bagyo kag si Kaloy kag si panibagko nga si Tropical Depression Doming naman. Ang iban nga bahin sang aton kapungsuran lakip na kita diri sa Western Visayas no, Negros Occidental. Generally fair weather kita, mayo nang aton tiempo may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga mga pag-ulan o kon pag panaguob nga tuga ini isang localized thunderstorms. Naog kita diri sa coastal water condition sa iban nga bahin sa atong kapungsuran. Lakip man kita diri sa western seaboard sa Kabisayan, nagapabilin sa gihapon nga ari kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin ini sa direksyon nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na nasidlangan o kun southwest to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kagari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya no. Ang mamangyapon 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga wave height sini nga gabi. So, nilakat sa aton, Jimbo, sini nga gabi, Action Mar. Sige, Action Gun. Salamat, Action Gun. Action Firing Line. Kana Republika sa Provincial Disaster Management Program Division nagbiya na sa aton si ang Bagyo Kaloy, puro may ara naman nagsunod from Kaloy to Doming, si Tropical Depression Doming. Action Firing Line. Firing Line. Alagmat alerto kakalong-halong lang perme ang ato sa nga mapanugyan sa inyo kaya basta gani lakat sang tiyempo ang paghahambalan hindi gid mapaktan kung kaisa nagapangibot kung kaisa nagapangbulaga. Action Firing Line. Malang-alang ka mabasa gid ang imo sa nga yubon-yubonan. Sa gyapon gina agdaramon kamo nga makigbahin sa amo sa nga official live stream. Just log in sa Facebook page sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ipadala ang inyo sa nga mensahe, komento, opinion, kag reaksyon. Action Firing Line. Firing Line. Sa ato sa mga balita, ginatalakay isyo nga inyo sa mabatian. Plus ang permigwigid ginapakabay sa nga panatuntunan. Like and share, share and like. I-share, kag i-like ang live stream sa Action Radio Bacolod. Para damo-damo sang malabutan, damo-damo man sa makabalo sa mga balita diri sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, kag bug-os nga Pilipinas. Action Firing Line. Oras nga 3 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 sa iluhanta nato sa iluhantay sigida ang tuman ka mga mainit nga mga balita sa ato sa nga pagpangalagad. Action Firing Line. Firing Line. Sa pang-nasyonal nga istorya, way nasa makalabaw pa sa balita may kantanan sa opisyal nga pagbulos ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilay ka 17 nga Pangulo sang Republic of the Philippines. Una nga nagpanumpa kay nasang udto sa National Museum grounds dito sa Manila.
ang tawag sa natabo kaina, Duterte out, Marcos in. Aksyon! Firing line! Firing line! Pero ang pamangkot dari kung ang pagpalakat ni Marcos sa Pilipinas bala mangin in man sa mga Filipino. Kaya nasang udto ang Action Radio Bacolod pagi sa mother station namon nga DZRH Metro Manila. Nagtutok man sa inaugurasyon kag pagpanumpa ang mga pasalig kag plano ni Marcos na batian man apang liwat nato ni nga balikan. Updi ninyo kami sa paghimay-himay, sa pagsipad-sipad sa mga ginpromisa sang bag-o nga presidente. Aksyon! Firing line! Firing line! Sa ilawanta naman ang istorya kay Anay Presidente Duterte. Isa ka oras antes magtakop ang isa nga termino kaina, si Duterte why niya maghulat pa, kundi nagbiya na siya sa palasyo sang Malacañang. Ginatagan sang ginatuwag nga departure honors sang militar sa sulod sang palace grounds. Siya ning gisugata man sa kaida ni Marcos. Gintagaan siya siyempre sang pagdayaw, nagkamustahan na sila matapos ngati, why na nagpadamo pagamo si Duterte, nagbabay na siya, nagyom-yuhom jutaya. Aksyon! Firing line! Firing line! Nagdiritso sa mga kaaksyon pauli sa isa nga lugar dito sa may sunad sa Davao. Pero are sa mga nagapamangkot kung ano ang masunod para kay Duterte. Ano ang himuon niya subong nga hindi na siya presidente. Ang iban nga mga taraso nagasiling nga basi mananom siya kamuti. Aksyon! Firing line! Firing line! Pwede, kasaot gani si Duterte budots, mananom pa kamuti. Si Duterte, subong edad niya ni is 37 anyos na. Pero lagting yapon ang paminsaron sa rin. Nagpalayag na ni sa una nga he will completely retire from politics. Pawayway na saan, pawayway siya, kag mangin isa na lamang siya kasibilyan. Mga buhi siya upod, ang iya sa ni pamilya, labi ng iya sa nga mga kaapuhan. Action! Firing line! Pero ari ang dapat naton bantayan, di bangod basi maglain na naman ang pensar ni Duterte, kag batunon niya ba na ang dumduman yung una nga tanyag sa iya, ni Presidente Bongbong Marcos, nga mangin anti-drug czar sa gobyerno, para ang ginsugdan kag wala pa matapos-tapos nga illegal drug campaign mapadayon. Action! Firing line! Firing line! Ano ang matabo? Abangan natin. Abangan natin sa kurbading. Ang pagpadalom tapagid sa istorya, no, sa pagbiya ni Duterte, kag pag-abi-abi sa mga tao sa Pilipinas kay Marcos, ato ni balikan dugay-dugay lumpatan ta na ang mga dalagko ng mga balita sa bayan sang lokal. Ay, by the way, may isa pa ka nasyonal, gli mo nohon ko gini. Kabati makamuguro sang the Spice Boys members sang kamara. May Spice Boys na nas kamara mo. O subok-subok ang balita niho. Para sa mga abyan, kakilala, kag pamilya ni Anay Camarines-Sur, Representative Rolando Nonoy Andaya Jr. Isa man sa bantog nga personalidad mo sa patag sa politika diri sa Pilipinas. Subong adlaw ang balita, ang report mga kaaksyon, ang gina-report sa isa ni mismo pamilya. Nga ining si Anay Congressman Andaya, nagtaliwan sa edad nga 53. Nakit-an isang patay na sulod sa isa nga puluyan dito sa may sunad sang Naga. Isa sa mga veterano nga politiko, nagserbi nga kongresista sa 11th, 12th, kag 13th Congress. Action! Firing line! Firing line! Sa 13th Congress, nangin malipot lang ng isa nga pagpangalagad, kay kinuha ni siya ni Anay Presidente GMA bilang budget secretary sang tuig 2006. Pag 2010, liwat ka nagdaog kongresista ining si Andaya, nagsigi-sigi ning pagpangalagad niya hasta sa 2019. Pero nagligad nga eleksyon na niyo, dumalagan siya gobernador sang Camarines Sur. Pero napierdi niya sa kasumpong niya nga si Luigi Villaforte. Action! Firing line! Firing line! Dumduman taning balita ni nga nakaluwas ni sa duwagid niya mo. Nakaluwas ni si Andaya sa duwagid ka mga ambush. Sa iya. Ginapatihan to nga ang plano
nga pag-ambos o kung paglikidar sa iya may kantanan man sa pamulitika. Aksyon! Firing line! Firing line! Ang pamilya subong sang anay kongresista nawagan gis publiko panawagan nga buligan sila pagpangamuyo na lang. No? May pilaman ka mga suod nga abyan, labi na sa politika, amat-amat naman nga nagapalabot sang pagpakig-unong sa pamilya andaya. Aksyon! Firing line! Lumpatan ta mga kaaksyon ang balita lokal. No? Sa balita lokal, Bing nagtapos na, Albi nagumpisa na. Sa sunod sa Bacolod, bulos naman ang mga bagong nagdalaog opisyal sa gobyerno, nagligad nga eleksyon, turnover sa mga pagkabutang halin sa outgoing pakadto sa incoming. Aksyon! Firing line! Firing line! Pero ang natabo kaina sa New Government Center kon NGC, pinalabang ka mga winning kag re-elected councilors ang nag-report. Kay ang pinakaginahulat gid kuntani, kasi Mayor Albi Benitez, isa sa gali sa mga nagtambong man sa inaugurasyon kag oath-taking ceremony ni Bongbong Marcos dito sa may Metro Manila. Aksyon! Firing line! Ang balantayan buwas ng adlaw, una nga petsa sang Hulyo, bangod rin nakaschedule ang inaugurasyon kag pagpanumpa ni Mayor Albi Benitez. Tuman ka signifikante ang mga adlaw sang bulan sang Hulyo para sa Benitez administration. Aksyon! Firing line! Firing line! Ngaman kay kun lantawon naton kag sundon ta ang dalagan sa mga plano, isa sa ginatarget nga mahibaluan sang Benitez administration amo ang government transaction sang nakaligad nga administrasyon nga ang imbulbado diri 1.5 billion pesos. Aksyon! Firing line! Alas sa 7:11, Aksyon Radio Philippines Standard Time sa bahin naman sang mga bugos sa konseho sa Bacolod. Damo sa mga re-elected pero may ara man nga mga baguhan. Ang NGC kaina nakitaan man amat-amat nga ginailisan ang duag. Kung sang una ang ribbon, ang tarpaulins, ang streamers nagabadaag nga pulang-pula. Subong adlaw mga kaaksyon ang panalukan sa mga tawo nga nakakadto sa NGC na ilisa na sang puti. Aksyon! Firing line! Firing line! From red to white. Executive order ni Mayor Albi Benitez angon sa padayon nga pag-away sang sunod kontra COVID-19 ginapaabot ni Vice Mayor Familiaran. Aksyon! Firing line! Samtang Grupo Progreso nga nagdaog nagligad nga piniliay magatambong man sa inaugurasyon sang Team Asenso buwas nga adlaw hugpong kita. Aksyon! Firing line! Firing line! Karon lakta naman na sang hindi amo nga mga istorya sang Bacolod nun kag sa mga Marites kag Marisol. Aksyon! Firing line! Kundi ka mo magtambong, no? Tambong ta, way man na sang malain nga kung hindi ka mo magkaalyado, kaya tinutuyo sa pagdalagan nyo kag sang pagdaog nyo, amo ang pagabulig man sa Bacolod nun. Aksyon! Firing line! Firing line! Ang dugang nga detalye sa nga mga balita aton man hibaloon dugay-dugay mga kaaksyon sa report gikan sa NGC. Ano naman ang balita kay Anay Mayor Bing? Kaina sang aga hasta mag-udto mga kaaksyon ang Mayor's Office sa NGC. Tuman katawhay, tuman kalinong. Aksyon! Firing line! Firing line! Hindi bangod kun masihan tang laragway nga nakita ta kaina, huwag gina sa misa katawo nga makit-ani. Bangod sa hindi man pag-report sang anay alkalde, kung wala si Albi today, wala man si Bing. Aksyon! Firing line! Firing line! Ang natabo nga ang gintukod lamang transition team sang outgoing administration kag pila ka mga department heads ang nakitaan nga nagtugyan sa mga dokumento nga abala may dapat gid matabo nga pag-turnover sa mga kagabitan ang outgoing sa incoming. Simple-simple lang pathag sire. May mando ang DILG mo. Sa taran-taran nga mga incumbent governors, mayors, kag local government units nga dapat mag-organisa sang ilatag sa tagsa ka mga local governance transition team. Ang tinutuyo sila simple lang para sa effective transition kag turnover of responsibilities. Aksyon! Firing line! Dapat taran nga mga LGU assets, records, kag documents ang dapat i-turn over transparently
kag efficiently sa bag-o nga set sa mga elected local officials para nga ang mga programa nga nasugdan kag wala pa matapos mapadayon para sa kayuhan sa pamuluyo kag kasanyugan sa ang syudad. Amo man na nakasimple. Action firing line. Ano ba ganibal sa nga balita sa lokal, mga inaugural messages kag speeches sa mga alkalde subong adlaw sang transition ginbantayan kag ginpamatian. Kung re-elected daw hindi tanto makakuha sa atensyon. Pero kung bag-o gani nga magapungko ang kada tikab sang baba. Kag ginapagwa nga mga tinaga sila sa nga pamulong-pulong ginapanilagan gid sang mga tumalambong. Action firing line. Dari sa Negros Occidental, ang sa Bacolod, buwas pa naman matabo ang inaugurasyon. Pero sa ibang nga mga syudad, kay na lamang sa hapon, ginpatigayon. Action firing line. Tanbay kamo kay ang tutukan sang sini nga panatuntunan, syudad sang Kabankalan, kag syudad sang Silay. Nga Kabankalan kag Silay, kabalo naman kabaguro, kung ano ang nangin resulta sa eleksyon sa sining duwa ka mga dalagko nga syudad. Way padalabot na Bacolod City. Sila'y Kabankalan duwa ka mga dalagko nga mga syudad nga ang nalutos nga kandidato sa pagkaalkalde, hindi basta-basta ang ngalan sa patag o kon sa arena sang politika sa Negros. Action firing line. Firing line. Sa Kabankalan, makaupod naton dugay-dugay. Sa sining nga palatuntunan, ang bag-o nga city administrator. Kaya naka-istorya man kami paagi sa communication ni Mayor Benji Miranda. Pero may ginayo siya, no? May ginayo siya. Ti si Mayor Benji Martabo Miranda nga nagpapili sa idalom sa partidong federalismo ng dugong dakilang samahan. Amo ni sa nagdaog kag naglutos sa mga sayko sa Kabankalan. Action firing line. Firing line. Kag mangin kaupod taman ang bagong alkalde sa nga Silay City, Judith Gallego. Miranda kag Gallego pareho ini nga nagserbi una bilang barangay kapitan antes nag-uyat sa posisyon bilang local chief executive. Action firing line. Samtang mga madaguon nga insidente nga nagluntad sa mga adlaw kung sa Bacolod uso ang krimen nga pagtiro patay sa iban nga mga lugar di man mapapierde. Diri sa Negros Occidental may araman aga pasang banwa kaina nagapanurok-turook ang mga lamok nagapanurok-turook ang mga manok. Kay bala mo dinggi ang ginapangita ko balita mo ni lamok na mention ko. Action firing line. Firing line. Ano yan manurook ang lamok man? Gapanrook ang mga manok. Alas 5 sa kagahon mo, di ba? Tugturook gina sang manok. Nasulog. Ang mga kabati ka mga patugturook mo nga, why gina no? Action firing line. Firing line. Aga pa kaina sang banwa mga kaakson sa barangay Nayon, San Enrique, Negros Occidental. Natublag ang mga residente matapos mabatian ang 3 ka mga sunod-sunod nga lupok sang pusil. Bao pagkalipas ang pila ka segundos, lalaki nakitaan nga nagahapaon, dugoon, patay ang igo sang bala sa liog kag ulo. Action firing line. Ang biktima anay kagawad sa barangay ni riding in tandem na naman. Nakitaan sa lugar. Tutok sa investigasyon sa kapulisan kay kung matsyempo ta karon. Nabuton ta ang hepe sang San Enrique PNP kung may ara sila sang dugang nga may information nga natipon. Action firing line. Firing line. 17 minutos na kaligad sa tak ng alas 7, Action Radio Philippine Standard Time. Antesta kaduan ang mga balita sa bayan sang lokal. Pudpuron taning balita sa nasyonal angot sa Marcos administration ho, no? Marcos Power balik sa Pilipinas. Action firing line. Firing line. Ay ka-17 Pangulo nagpanumpa na kaina mga kaakson. Sa 64 anyos, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ikatatlo nga bata sang anay man presidente, Marcos Sr. Nga nangin presidente sang pungsod 1965. Ang Marcos Sr. 1965, tubtob nga mapahalin sa pwesto sang 1986 paagi sa natuwag nga People Power Revolution. Action firing line. So ang gwa siri
dugang nga record sa Pilipinas nga mag-amay nga nangin Pangulo. Sino pang iban nga mag-amay nga nangin Presidente. Anay Presidente Diosdado Macapagal, 1961 to 1965. Kag ang iya sa nga bata nga si Anay Presidente GMA, 2001 to 2010. Action firing line. Subong ining si Marcos Jr. nag-set ini sang record. Bangod amo ini siya ang una nga pangulo sang Pilipinas nga nailihir nga may majority vote. Ang nakuha ya simple lang 31 milyones sobra ka mga boto o kung 58% sa mga boto kumadto sa iya. Action firing line. Firing line. Layo sa kabansin niya sa nagapangduha nga si Vice President Leni Robredo. Ang natabo kaina si Senate President Vicente Soto III. Sa mga lechon, naras na malaw ay makatutok kay nasabo sa coverage. Kay di bantaran na nagatutok kay na kay kalabanan kabay kay na may mga trabaho. So ginabalik ta ang natabo kay na mga kakson. Ang natabo nga si Senate President Vicente Soto III amo nagbasa sang proclamation sa pagdaog ni Marcos sa eleksyon. Ti sa kinaandan ginatungtong na tigintungtong ni Marcos ang isa sa kakamot kon right-handed sa wala kamot agin tungtong niya sa Biblia, no? Bot silingon nagasumpa ka, ang ginasumpaan mo da ti mahal nga Ginoo tay, gasumpa ka sang imo sa nga dapat himuon o kon obligasyon. Kaginbasan niya ang pagpanumpa sa tubang ni Chief Justice Alexander Gismundo. Action firing line. Firing line. Ari sa pamalumpulong ni Marcos kay na. Ano ang mga punto nga iya sirigin palayag? Ang mga paabuton sang pumuluyo. Inibalatanan matuman, ang hambal niya, damo sa mga inagihan ang pungsod Pilipinas nga mga problema, wala nagahugpong ang mga tao, nagasinumpakilay sa mga isyo, pero subong tinguwaan ko nga mag-isa kita tanan. Sugura naton ini paagi sa akon sa nga administrasyon. Kabay pa. Action firing line. Firing line. Hambalyagin pamatian ko ang inyo mga problema, kita tanan luyag sang kalinong kagatawhayan. Tanan kita pati ang kabataan, gusto gid nga may maayo nga panaabuton. Hilway, kag masanyugon nga nasyon. Tahom no? Ang handom nyo, handom kuman. Aber, si Presidente Bongbong Marcos Jr. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back. Out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it, but rest assured I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done. Sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing. By you,
by me. We do not look back, but ahead. Up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all, but countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there, like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as the willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Aksyon! Firing line! 26 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kaina diri sa Bacolod City may mga grupo nga nagmarcha sa dalanon. Mayara sila sang luyang ipalabot nga panawagan sa bag-ong presidente sang Pilipinas. Aksyon Radio! Report ni Aksyon Alvin Guava. Ano ba lang ila sa nga luyag nga ipanawagan? Anong ila sa nga luyag ipalambot sa ato sa nga bag-ong administration? Aksyon Alvin, mayong kami sa report, please kabin. Aksyon na Marlon na ginsugata sa rally protesta nagikan sa mga naglalain-lain nga progresibo nga grupo sa idalom sa bagong alyansang Makabayan o kung Bayan na Negros sa ang ining pagpanumpa mismo kay na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na wasuro diri kay KMU spokesperson nga si Noli Rosales nag-isa ang mga hanay sang mamumugon kaangay sining kilusang magbubukid ng Pilipinas kilusang Mayo 1 kadamay LFS kag mga kabataan party list nga nagmarcha sa dalanon kay na sa dalan sang Araneta naglibot padulong sa area sang Fountain of Justice ining mga grupo o kunhubon sang mga mamumugon agud adto nga i-challenge aksyon na Marlon ang panguluhan mismo ni Presidente Bongbong Marcos sa pagsulbar king pinakadako nga krisis sa pungsod sang Pilipinas nga dinbilin mismo ni PRRD o kun ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga sa diin sulod diri kay Rosales nga sa piyak kining ginatawag bala nga dako nga utang sa nga Pilipinas nga nagdangat karon sa 12 trilyones ka pesos. Pag-aatubangon man ni BBM ang grabe man nga kapigadohon. Kining ginatawag man nga unemployment and at the same time ang manubo nga sweldo amo ning mga bagay nga pag-aatubangon nalakip na diri aksyon Marlon ang ining ginatawag nga human rights violation, extrajudicial killing kag ang iban pa. Nawa ginapaabot man nila diri aksyon Marlon ang mangina sabat sang
bago nga administrasyon, especially kay BBM, ang ining sabat sa problema sa nagakatabo karon, especially ng pandemya, na diri Action Marlon ining inasod-asod nga presyo sa nga gatong nga naka-apekto Action Marlon sa malapad nga pumuluyo diri sa Negros kag iban nga bahin sang pungsod sa nga Pinas sa diin suno kagagin pahayag man diri ni Rosales nga wala man nagapati no ang miyembro sa nga progresibo nga hubon sa campaign slogan mismo ni BBM nga nagapanawagan sa pag-isa o kung ginatawag ba nga unity o kung ginambal mo kaginang paghugpong para naman masulbar gilayon ang ini nga problema. Although, suno sa iya, isa diri sa ginalauman Manila kung paano mapapatud-an ni BBM ining ginatawag Manila nga pagpanubo sa presyo sang bugas nga 20 pesos kada kilo matapos nga yung gahaling tulad sini ni Marcos Abi ini si anay Presidente Rodrigo Duterte nga isa ka promising president. Number one diri ang suno sa iya kung maganubo ang presyo sang produkto o kung sang humay o kung bugas Abi. Number one, diri 3 bilyon sa mga mangunguma sa Pilipinas ang posible maapektuhan Action Marlon sa mataas ka presyo sa nga maapektuhan bala sining pagnubo sa presyo sa bugas. Kay man, sunod sa ila, bakal man sila sa 30 kataas man nga presyo sa abono kag iban pa nga mga pestisidyo. Now, ang panawagan nila diri Action Marlon, simple lang man sa Panguluhan abi ni BBM, nga number one kakason ang red tagging sa hanay naman sa mga aktivista kag of course nalakip na diri ang extrajudicial killing nga nagakatabo naman sa pila ka mga miyembro sa progresibo nga hubon and of course isa diri actually ano mo ning greatest fear nila suno sa iya nga ang kaso gidman makapungko si Presidente Rodrigo o Presidente Bongbong kung sa pagpungko abi si Presidente Bongbong Marcos ang worry nila diri Action Marlon simple gid lamang ang pagtaging kag pagpandakop sa mga aktivista na nakit na diri ang ginatawag man nila nga extrajudicial killing. Ari Action Marlon ang pahayag diri ni Rosales. Ito mo ninyang isa ako dulbaan na kombinasyon no sang BBM kag Sara Duterte kung sabihin no nga magapabilin ang pinakadako nga krisis sa pungsod Pilipinas nagipadayo no ang malakolonyal malapidal nga sitwasyon tungod nagapalayag na no ang mga imperialistang pungsod sama sa US ug China kag sa Japan ug Australia nga padayon nila no ang paghari kag padayon sang pagkontrol sa ekonomiya kag politika so amo ina nga wala kita lauman sa sining administrasyon. Kag ikaduha paano niya nino atubangon no ang wala kag tuo nga pinakadako nga krisis sa pungsod Pilipinas sa piyak nga grabe ang korupsyon, grabe ang pagkatraidor no sa nga ibilin kining Duterte administration ining 12 trilyones nga utang kag grabe ang kapigadon disemploye malubo nga sweldo, human rights violation kag ang pagtabag sa pandemya. So amo ini no ang isa ka challenge sa BBM administration tungod wala tandaan naton wala sang eksakto kag detalyado nga programa si BBM sa panahon sa iya campaign period. So amo ina nga wala kita dalaom nga may pagbago sa pungsod Pilipinas kundi bakit magalala pa ang sitwasyon tungod sa isa lamang kapanawagan pero niyang iya ginambal quote in quote no ang unity. So bala ano ini klase nga unity bala unity gyapon ipadayon ang pagpamatay. Bala ini unity gyapon ipadayon ang korupsyon. Bala ini unity gyapon ipadayon ang mga human rights violation kag pagritaging sa mga progresibong grupo labi na sa amon nga mga aktivista. So amo na permi ang aton nga mabatihan pero sa in terms kung paano niya biton kag sukton ang President Duterte sa ini nga kapalpakan labi na gid pag-imbestiga sang korupsyon kag nagkalato ang utang nga 12 trillion. So amo lang hindi nato nabatian sini sa BBM especially ini pagsaka sang asod-asod nga pagsaka sang petrolyo nga ngambalya sa pagproklama niya ngambalya nga posible isuspended niya ang excise tax. Pero sa sini na
So wala na siya sang reaksyon kundi ang ambal hindi kaya isuspendiyo no ang ini nga para maalibantar man lang ang pangabuhian sa atong driver kag mamalapad niya pumuluyo. So amo ina ang isa ka ginalantaw naton nga wala pagbago. Paano nimo baguhon kung magambal ka nga kapuso mo ang korupsyon? Unang imo Iloy isa ka convicted 7 counts of corruption no, sa Siligang Bayan. Paano nimo sukton ang estate tax kung ikaw mismo nga presidente may ara ang imo pamilya sang kaso sang estate tax? Paano nimo sukton ang Marcos Igatin Wealth kung ikaw mismo yung bubado dira? So amo ina nga wala kita nakita nga paglaom nga pagbago kundi magawos ang sitwasyon sang pumuluyo, especially no nagapadayon ang kampanya sang Incep Ilcap ining pag-atap na sang insurgency kung sa diin mga sibilyan ang kakabiktima. So dira mismo wala kita nagalaom nga may pagbago sa Pungsod Pilipinas. On the part, Aksyon na Marlon ang kabayan kita mga sa pahayag diri ni Noli Rosales ang spokesperson sang Kilusang Mayo 1. Balita kag report nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Ano bala ang inagihan ni Bongbong Marcos ti ang pamilya siri Marcos family kon politika ang hambalanta dari sa Pungsod Pilipinas? Why naguro sa mga makapierde pa diya? Pwede guro matubungan pero hindi gisiguro malabawan. Action Firing Line. Firing Line. Ang pagsugod sa Marcos Dynasty 1925 to 1945. Ang Marcos Political Dynasty una nga nakilala sang si Mariano Marcos E. Rubio na ilihir bilang Philippine House of Representative Congressman sa nga 2nd District sa Ilocos Norte sa tong 1925. Aya sa ning amay nga si Fabian Marcos tagserbiman sa local politics bilang ang tawag sang una to gobernadorcillo. Gobernadorcillo. Subong equivalent ni mayor sang Batak mga inadlaw ini matapos ang ginatawag nga Philippine Revolution. Action Firing Line. Firing Line. Tenda rin na nagsunod-sunod mga kaaksyon ang pagsinulod sa iban pa nga mga Marcoses sa Philippine politics. Ti subong si Bongbong Marcos ang inagihan niya sa ni hindi man basta-basta malabawan. Nanging senador 2010 to 2016, kongresista sa Ilocos Norte, nanging governor Ilocos Norte magyapon, nanging vice governor sa nga probinsya sa Ilocos Norte. Ting asawa niya siri nga nagliga nanto nga mga inadlaw nagbisita diri sa Negros Oriental, partikular sa Sural Santa Lisay, nag-attend sa dinner makakson si Attorney Liza Araneta Marcos. Ang kabataan niya sa tatlok bilog, Ferdinand Sandro Alexander III. Hindi kanya madula ang ngalan nga Ferdinand bo. No? The third na galing Ferdinand bo silingon, ikatatlo na din nga Ferdinand. No? Sila ni sa ulihi ang mapadayon sang apelyido nga Marcos kung pamulit ka dari sa Pilipinas ang istoryahan. Action Firing Line. Firing Line. Kongresista subong sa Ilocos Norte, ini si Sandrone, Joseph Simon kag si William Vincent. So subong unang adlaw ini sa aton tanan diri sa Pilipinas nga bag-o ang mga tawo nga magadumala sa ato siri nga nasyon. Hindi man masarangan ni Bongbong Marcos nga dumalahan ng Pilipinas nga siya lang isa, di bla? Kundi kinahanglan niya ang kabulig. Kung sa mga kahoy pa, kinahanglan niya sa mga sangay para kati makakuha sa kusog bla. So may ara siya natuwag ng mga cabinet members. Balik kon tamay kon karasin o makabulig ni Marcos de, ang iya katuwang sa administrasyon, kung latawon ta halos kulo kompleto naman magluwas sa Department of Agriculture kung DA. Nga iya anay uyatan, temporaryo. Action Firing Line. Firing Line. Kulo kompleto ng mga members ng kabinet niya, Victor Rodriguez, Executive Secretary, Benjamin Jokno, Department of Finance, Arsenio Balisacan, Saneda, Jesus Crispin Remolla, DOJ, Emmanuel Bunuan, DPWH, Sara Duterte, DepEd, Bienvenido Laguasma, Dole, Susan Ople, Department of Migrant Workers, Alfredo Pascual, DTI, Erwin Tolfo, DSWD,
Cristina Garcia Frasco, DOT, Ivan Jan Enrile Oy, DICT, Benhor Abalos, DILG, Jaime Bautista, DOTR, Amina Pangandaman, DBM, Conrado Estrella III, DAR, Jose Faustino Jr., DND. Muna nagpositive sa COVID-19. Clarita Carlos, National Security Advisor. Juan Ponce Enrile, nga nagpositive mas COVID-19, duha ka cabinet members na ni Marcos ang nagpositive sa COVID-19. Si Enrile, Presidential Legal Counsel. Minardo Guevara, Office of the Solicitor General. Felipe Medalla, Bangko Sentral ng Pilipinas. Anton Lagdameo, Special Assistant to the President. Maria Zinaida Angping, Presidential Management Staff. Trixie Cruz Angeles, Presidential Communications Operations Office. Subong adlaw ginanunsyo man ni Angeles si Anay Solicitor General Jose Calida nga mangin chairperson sang Commission on Audit kon COA. Si Jose Arnolfo Wick Viloso naman mangin presidente sang GSIS o kon Government Service Insurance System. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balita. Nagpadala sa mensahe nila Melvin Peñafiel, Elvira Gilogo, Giselle Franco, good evening, kay Erwin Gonzalez, kuno mayong gabi. Espinosa Makihilo Ralin, Imbong Dio Campo, opod sa Apoya. Ana Sinuro, salamat gid. Maricel Isok Alonsabe, good evening kay Thelma Pihidacion, Kadungon. Kag Hope sa Bodogo, taga Hacienda Consita, Kuskulwala, Barangay Sag-ang Lagasilyada. Jovi Munares, okay. Ana Sinuro, mayong gabi ko sa Pilar Compound, Lagran Halak Carlota City, Halong, Gabonitor. Okay. Virgil Pinda, number 1, from Celine Homes. Si Eden Esco Rosa Asura, Divina Gracia, mayong gabi, Monitor Kabedia, Barangay Tapi, Kabankalan. Nonoy Russell Ulitan, Aksumar, good evening. Watching from Sitio Sasyo, Barangay Panakiao, Isabela. Lito, Mako Nosido, Valmoria, Sir, paano na ilintoon ang aton bansa? Dapat dulaon ang mga galinap nga ginamo tulad na droga, kriminalidad at terorismo. Riche Toribio, good evening, ka-live sa Toribio kag sa Kaungka, salamat gid. Jocelyn, Leah Younger Esquivel, Ana Sinuro, salamat. Hilavier, Jessa sa Rumines, Action Mar, monitor kami sa may barangay Kudkud. Risti Toto, okay. Political dynasties monopolize wealth and power. The reason why poverty continuously plague the Philippine society. Richie Toribio, wala na programa sa Action Bray na transfer sa ibang nga station. Paul Spot the third watching. Salamat kay, thank you. Balik tanong-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Enero 23, 1899, ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduha nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita Espesyal! Good morning! Redaction Boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Redaction Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian Radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain percentage time slot. Kaya dapat i-play nila ang OPM. Yes. Kaya mo man ito sa Canada, Action Boy. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Lipat ko. May...
And Basta you ka play madanse. cool. And until I look at you, and don't pretend. Basta doon ka mga masaut-sautan na yung mga And music in this crazy love. Dancing queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen, Lunes. Kanidyan lang to. Kanidyan lang to po. Ang kanidyan. Sabi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw kay Milda Papen, Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. Wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Saka nasa ko daw sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanto. Sway gali to. Sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate, mga muna daw. Makapila ko tayo mga preso eh. Kon, ang ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? Kaya ang... Kung rin na di ka kasuguan, kapila ko mga preso eh. Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan ka, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron? Ti amo ni gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan wag gidyan nalipat ka gid or whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugho, hindi ka to ka illegal to magtugho, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. Gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo totoo eh. Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo German. Hindi nakasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miss ka ng upper lang ng action boy. Abi ko, ano yung naked in super naked. Ariyo, kay may... Inang butan may wala katap. Oo, di ba? Kay ginot. At ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat ka oras mo. Oo, tapos natabuay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin siya, boy. So, hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland, dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked, gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani, ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Ha? Bare bottom lang siya. Okay. Diba? Anong bare bottom ba? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Gani kinuting explanation mo, pero di katap. Hindi aki sa akon, maludatag. Bare bala, wala. Siya sa iya nga pang dalom. May sa Dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko, bare siya po. Kaya sa akon, yung wala na yung yeah, bare bottom. Anong bare bottom man? Bare bilang iya bottom. Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapa-clear ko lang sa imo para maintindihan sang hindi wala kaintindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems, perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa omas. Tabo ni siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang iya bottom? Yung butangan lang wala ang iya. Clear. Ang next section, boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Iba mo na da mga pigeons na. Illegal pakanon? Illegal galing pakano, action boy. Hindi sa pwede mabuburan? Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya diba Gaman? Ano pa rin siya?
Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds cost each citizen ka correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo, dati ka linap ka lang. True. If you caught feeding the pigeons, Connection Boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 yes. plus. Do the math. Ang next section, boy, ang next naton, ano tanan ni gali-ligad. Pero yung sulito ta lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo nahambal ta. Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit man to sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sa ginasakyan ko. Anay, amo naman aguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging di ba may ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba? May ara nga ano pa gani saba ining ang isa pagid ba lang nga klase sang saging kadamo nga sang klase sang saging di ba ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di ba magsiling tagani wow ano na lang abi iban sina magkaon. Ano gani? Iban magkaon sang saging saba, hindi sila gusto tanukon, di ba la? Ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon. Na iba niya gusto maluto, kauno na lang. Iban ginadamo, damo pa maagi, di ba? Himuon nila turon kung tama na kaluto. I-wrap nila sa lumpia wrapper, dasan priton kabutangan kalamay, nami na nga pamahaw kun hapon, di ba la? Yes, iba naman tuhugon sa barbecue stick, kag isugba-sugba, butangan margarine, or margarine, kung hindi gani margarine, ano Tita Wilma, kung hindi margarine butter, butangan nila sa refined sugar, pwede pa gani makwartahan mo na siling naton, nga sa mga makitain naton kung ano man nga prutas ara sa aton palibot, kung ano man nga mga utanon, mga tanom nga makita naton sa aton palibot, mapuslan tagidiya. Kaya mo na nakita ako kaina, nga siling ko, ikaw nga saging nga saba ka, i-share takakaroon sa ila. Hindi man naton matago na, kung muna siling nila nga, kung ikaw ang nagapangita sang pagkaon, nga gusto mo, labi na kung mabulubog-up ka na, medyo chubby-chubby ka na, doon kalibog ulo mo kung paano ka mag-lose weight, na paano ka magamay-gamay, sa nabasahan ko nami gali, ang saging saba, kaya nga dasig ka mabusog, di ba la? Dasig ka mabusog kung magkaon ka sa saging saba. So, isa ina ka factor, o isa sina ka rason nga makabuligid sa imo nga magamay-gamay ka. Na amo inang sabat sa imo pala mangutan. Paano kung magniwang man? Hindi kay mga anak, abi ninyo, kay damo sa mga pagtuon nga nagasiling ang pagkaon sa saging saba, ay iya tama ka sustansya, ina siya. Madamo siya sang sustansya, kag makapaayo pa sa aton lawas. Kay ina nga klase sang saging, inang sab-ang ina. Nagaangko na siya sang, amo na siling naton nga hindi siya makapatambok sa imo. Kay nga ang iya calorie content is gamay lang, na jutay lang. Kag puno-puno gid siya sang vitamins and minerals. Ano nga mga vitamins kag minerals tawe? Vitamin A, B, C, may thiamine, may calcium, may potassium, may phosphorus, may protein na. Kag may ara pagid may damo nga benepisyo nga madulot ini sa aton. Ano?
para sa aton heart. Di ba? Kasi linggin man niya, bisan ang doktor nagahambal nga, ang saging is good for the heart na. Para sa healthy nga heart, para sa healthy nga korason, kaon ikaw saging. Pero ang saging nga saba nagahatag sa aton, Kanawa, kabankalan, kag ang Silay City. Aksyon! Firing line! Firing line! Ang rason sini bangod sa pagbag-o sang administrasyon, kag pagbiya sang daan nga administrasyon, kag indumanahan sang hindi basta-basta nga mga opisyal, kon pamulitika lang ang paghahambalan. Sa Bacolod, ginpiyerdi ni Albi Benitez si Bing Leonardia. Sa Silay, ginlotos ni Judith Gallego si Mark Goles. Kag sa Kabankalan, nagdaog man ang anay barangay kapitan nga si Benji Baranda, kag ginpiyerdi ang madugay na nga nagadumala sa syudad nga si Pedro Zayco. Aksyon! Firing line! Firing line! Subong adlaw hibaloon ta kung anong sitwasyon kaina. Ang pag-turnover nangin smooth bala? Ano ang nakit-an nga mga problema kung mayara gid man? Sa Bacolod ang manatian buwas nga adlaw, no? Kay buwas pa naman ang inaugurasyon, no? Kag ang pag-report ni Mayor Benitez sa NGC. Sa Silay City, si Mayor Judith Gallego nag-report naman. Sa Kabankalan mga aksyon mayon kay makaupod naton ang no less than ang alkalde na Suryako kaina may ginayo siya, medyo masako-sako siya. Pero mas maayo ni kay sa mga gabi, nagtimbre sa aton ang Tourism ka Information Officer sa Kabankalan nga si Miss Jake Gonzales. Nga ang saysay sa aton amo ang bag-o nga City Administrator mga kaaksyon sa Kabankalan nga si Charlene Lacuesta. Aksyon! Firing line! Firing line! Ibalon ta sa ato sa nga pagpangalagad. Online sa firing line! Kapon naton si Ma'am Charlene Lacuesta. Ma'am Lacuesta, bayong gagabi sa Aksyon Marlon sa Aksyon Radyo Bacolod. Ngayong gabi, Aksyon Marlon? Yes. Marlon, yes. Yes, Aksyon Marlon. Salamat kita. Unagid sa tanan nga pasalamat ang Aksyon Radyo Bacolod. Unagid sa kay Mayor Benji Miranda kag sa Miranda Administration nga gitagaan yung kami sang tiyempo para at least mapabaluta sa taga-Kabankalan kung nano ang ilas sa nga lauman. Okay, ma'am. Ang Kabankalan City starting today, may bag-o ng administration nga magapagadalagan sa syudad bagay sa kay Mayor Miranda. Kaina may seremonya nga ginpatigayon, pwede mo kita man masugiran nanay kung ano o natabo kaina. Okay. Mayroong gabi sa tanan. So, kagina sa aton nga turnover ceremony nga nahiwat sang aga, no? Paagi sa activity kay isang aga nagsugod mga alas 9 nag-turn over sang document si outgoing mayor sa Saico, no, Bibing Saico, kag si Vice Mayor Raul Rivera kag paagi sa pag represent sang mga documents nga dapat i-turn over ginano natin kay giniwat. Okay. So actually wala naka-attend si Mayor Saico but gin-represent sa aton nga DILG and HRMO. Okay. No? So successful man ang aton pag-turnover sa document which is na kilala gin-attend inisang madamo man nga mga supporter ni Mayor Miranda. Sa hapon nagpatigayon ng after lunch gintagaan naton po si Mayor Miranda sa pautuwas during inauguration sa paghatag sa iyang 12-point agenda sa iyang pagpamalakad sa City of Kabankalan. Sige, kung mo kayo na-mention mo, Ma'am Lacuesta, ang 12-point agenda, dara matutok tara, Ma'am, anong kaundan sa na, Ma'am? So, ang aton nga ginambal kay gina ni Mayor, no, sa dialect lang kay mas gusto niya mas maka-express siya sa iyang gusto ihambal kung naka Ilonggo lang, no? So, una, ang amo ini ang ginhambal niya, ang bahin sang food security. Okay. No? Sa diin, gusto niya iatagan pagtamod
ang aton nga agrikultura pag ipalabot ang nagakaangay nga bulig sa aton nga mga mangunguma. No, kag sa ikaduha, amo ini ang gusto niya nga i-develop ang aton nga infrastructure, no, nga matagaan naton sa insakto nga mga farm to market route ang aton nga mga farmers sa diin man ang iya gid diri nga stress out niya ang pangita or makakuha sang isa gid ka professional nga consultant para magbulig preparar sa aton nga mga drainage master plan kag mga flood control system. Okay. Kabalo kitang do pinaba ang kabalan. Then ang sa ikatlo nga agenda amo ang pagbabaskog sa aton nga healthcare program. So sa diin diri gina gusto niya pagatunan ang nga dugangan ang nagaknahanglan niya mga doktor, nurse, midwife, kag iban pa nga mga healthcare providers. Kag subong man ang ikaapat amo ini ang gusto niya nga mas mapadasig kag mapabakod ang aton nga disaster response. Okay. No? So gusto niya nga magpadugang kita sa mga trainings, capability enhancement sa aton nga mga rescuer. Kag subong man ang dugang sa mga emergency vehicles, no. Okay. Sa siyudad. Sa ikalima, nari kita nga in-mention niya nga ang aton nga cooperatives and livelihood development. So gusto niya nga magapatukod sa kooperatiba and livelihood development office para mag-implementar sa mga livelihood kag economic activities. Tuyo itong sini nga mga programa man nga mag-organisa kag magpabaskog sa cooperative movement sa syudad. Okay. So ika-anom amo ini ang aton nga gusto niya ipa-improve ang peace and order situation sa syudad, no? Aton papanaugon ang crime rate. Amo ini iya ginapasalig. Kag gusto niya nga magdugang sang armas kag mga patrol vehicle para sa aton nga mga kapulisan, no, sa pag resolbar sa aton nga mga insurgency. Kag subong man gusto niya nga mapadugang ang mapa-improve ang aton nga mga safety sa pag-install sa mga CCTV, street lights, kag muna para mapahaganagan ang aton nga krimen. Okay. Sa ikapito, amo ini ang aton nga gusto na niya ipa-improve ang social services, no? Gusto niya ipatigayon ang pagpasaka sa senior citizen PWD allowances, dugang nga benepisyo kag bulig sa aton nga mga indigenous people. No? Pag amo gini stress out tsaka gina ang pag-establishar sa aton nga malasakit center diri sa syudad mismo, no? Nasa diin na dako gid ini nga bulig sa aton nga mga indigents. Ang ikawalo amo ini ang aton educational assistance program. So paagi sang sini nga programa kita magahatag sang nagkakaangay nga bulig pinansyal sa aton nga mga scholars, no, kag allowance para sa mga TESDA students kag mapabaskog ang alternatibo nga learning system. Kag ang ikasyam mo ang solid waste management program. Okay. So isa man ini katuyuan sang aton bagong administrasyon sa pagpatukod sang mas malapad kag moderno nga sanitary landfill na sa sulod sa ginapatuman sang layi may labot sang RA 9003 o kon ang Ecological Solid Waste Management Act. No, amo ning gusto niya nga pagka-implementar. And then ang ikapulo, no, amo ini siya ang preparation of tourism master development plan. No, na ang katuyuan sini
ang programa amo ang pagpasanyog sang turismo diri sa syudad kag magbuhi isang aton ekonomiya nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. No? So sa ika 11 or ika-11 naton amo ini ang micro, small and medium enterprise development as well as ang business community participation in policy formulation. So ang katuyuan sini amo ang pagpahapos sa mga luyag magnegosyo, labi na ang mga small enterprise, no, medium enterprise, pag-isang ila pag-participar sa policy formulation kag ang pagpabaskog sang ease of doing business. Sa syudad, no, pagi sa pag-upgrade sang aton nga mga government application softwares sa kundiin matigayon naton ang mas madasig kag mas epektibo nga single window transaction kag electronic business one-stop shop para gilayon makaganyak sang mga dugang nga investors. So ang sa last ini ang improve socialized housing program. So diri ipatigayon ang barato kag disente nga mga housing facilities para sa mga indigent families kag ang pagpanagtag man sang mga affordable nga housing sa mga low income families. Agi man sa pagpakigangot kag bulig sang aton sangguniang panglungsod para sa isa ka mas komprehensibo nga housing ordinance. Sa mga nagakalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Yes. So, amo nga, agong ang aton nga 12-point agenda ni Mayor Miranda. Yes. Kung basihan ta, 12-point agenda, medyo mo na mo, prote kung matigayon na Ma'am Charlene, kampiyon gid, no? Damo sa nagapabangkot dari bela ma'am. Kantuan ko sa mga empleyado, pero sa imo bag-o nga city administrator, sa pagbiya sang administration, mayara siguro to wag mga co-terminus ka empleyado bala ma'am. I don't know kung magluwas sa imo mayara sang bag-o nga nagsulod man, kamapag-alagad mabulig man sa Miranda administration. Oo, actually sa subong establisher pa lang kita sa aton nga structure sa nag-assist pero sa kay Mayor Miranda team, no, sa transition team niya, may ara naman propose may ara kita mga city administrator as the co-terminus man and syempre ako dabi sa city admin kag ang aton mga executive assistant. So far, why naman so far sa bakante, ma'am? Kompleto na ni? Actually, ang siling bakante, hindi ko pag-isubong mahambal kay aton pa evaluate ang aton subong structure. Ang ginbayaan ni Mayor sa ikong struktura, kag sa diin, amo man na kung ano ang mga bakante nga sa una, kag kung pwede makilapan sa subong administrasyon. Anyway, ma'am, hulaton tani sa masunod nga mga inadlaw kung ano pa kaya mga developments niya nga madalas ang Miranda administration dara sa may Cabancalan City man ang isa ma'am makabig ta dako nga proyekto dara sa syudad nga ginahulat sang kalabanan gid. Labi na gid sa mga kaiping nga lugar dara sa may Southern Negros bala sang Cabancalan ining Cabancalan City Domestic Airport, no? Ti si Congressman Alvarez nagligad, nagsiling nga ti laban-laban isa ini sa hatagan sa prioridad sa nga BBM administration. Plus mayara pa gid dara ginaduso ma'am nga ang Cabancalan adto kung naduduban mo ni, ang Cabancalan ginaduso nga himuon highly urbanized city, no? So initanan lauban ta mga matigayon kay manti kampiyon gid nga proyekto kag plano sa mga Cabancalanon mo. Oo, bagi sa bulig man bago, no? Aga. Yes. Sige ma'am Charlene de la Cuesta ang bag-o nga city administrator sang Cabancalan kabay pa nga hindi lang ni among una nga pag-interview ma'am sa imo sang Action Radio Bacolod. Hopefully sa mga masunod nga adlaw mangin bukas gihapon na ang imo sa dinga talatapan, no? Para at least mapabalo to ma'am kung ano ang dugang nga plano, programa ka proyekto sa Cabancalan City. Ma'am Charlene, mayong gabi sa luwat kag salamat gid sa information. Magandang gabi akong Marlon. Thank you, Kit. Yes. Action firing line. Sige first time pa malang pag-interview naton
kay Charlene Lacuesta ang bag-o nga city administrator sa may Kabankalan City, no? Dulain pa to na mention niya. Sige lang, may problema, no? Basi dason makabalik kita interview sa iya para nga hibaloon ta kung ano pagid ang dugang sa nga plano sang administration, bag-ong administration subong sa may Kabankalan City. Man ang Kabankalan City daw next ini sa Bacolod City mo kung kung palapad-lapad padako-dako income nga sudad diri sa Negros Occidental. Tiya ba nga naging muno ko nga dugay na ginaduso ini. Adun to kung pasado na sa requirements ang paghahambalan kung mangin isa ka highly urbanized city ning sudad sang Kabankalan. Pagpati ko diguro kulang lang ni sa follow up dito sa babaw mo kay kadamo sa mga opisyal taman nga pabor kay moon nga highly urbanized city ang Kabankalan City. Action! Firing line! Firing line! Alas 8:15 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik standby ka mo kay halin sa Kabankalan City sa Luhantang Silay City, no, from Southern Negros ay lukta sa may Northern Negros. Ibalaon taman, no, kay nagpungko naman subong ang bag-o nga mayor nga si Judith Gallego. Ini nga bahin dalo sa aton sa kalwan sang Blue Terna. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Alin Mar Lingko, good evening, Action. Okay. Raymond Pineda, good evening. Salamat. Dennis Teresar Tibor Roma. Good evening, Action Mar. Monitor from San Enrique. Marilo Travilla, Katinoy. Salamat, guys. Thank you. And the winner for Digital Story. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23,
1899 ang adlaw nga gininagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita Espesyal! Good morning! Invitation Boya sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Direction Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian Radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ito sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang lipat ko. Nalipat ko. May...
And Basta you ka play madansi. cool. And until I look at you, don't pretend. Basta doon ka mga masaut-sautan na yung mga And music. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen, Lunes. Kani, dyan lang to. Kani, dyan lang to po. Ang kanay dyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo na ako kay Milda Papen, Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. Wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag. Perfect. Basta ka doon sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali to. Sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate, mga muna damo. Kapila ko tayo mapriso eh. Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. Nga salakyan German made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal. Kaya ang... Kundri na di ka kasuguan, kapila ko mapriso eh. Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo karon. Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan wag gid nalipat ka gid whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuan ka, maglakat ka nga bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo padto eh. Ati extra fine. Galing kay ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay. Mas German. Hindi na ko na sa German. Hindi na kasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miski ka ng upper lang ng action boy. Abi ko ano yes, naked as in dyan. super naked. Ariyo, kay may... Inang butan, may wala ka top. Oo, di ba? Kay ginot. Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat kay oras mo. Oo, tapos tabuay na tara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top ari siya gani. Philippine Standard Time. Sana salintara sa Iluhanta ang balita sa sunod sang Silay. Halin sa kabangkalan masaylo sa Silay City kay na sang aga si Mayor Mark Goles sang Silay may ginpagkit ka mensahe na kita ko man gani paagi sa isa nga official Facebook page. Una gid lubos siya nga nagapasalamat sa mga Silaynons. Nagpasalamat siya nga ginhatagan siya sang higayon nga makaserbe sa syudad. Ginpasalamatan man niya ang taran-taran nga mga nagsuporta sa iya sa nga administrasyon. Ang legasiya nga ginbilin niya sa syudad. Nausubong adlaw, nagabiya na si Goles. Ang amin yung abanse ni Gallego kay Goles, amo man mo ka dakoon, gamay lang gid. No, dara sa may Silay City, masubra lang ako sa Kabangkalan City, sobra lang 200 mo ang abanse. Ti sa Silay City, gatos-gatos lamang ang abanse ng mga kakson. No, so nagbulos nga alkalde subong kag tibuas si Piho nga mangin masako-sako ini siya. No, si Mayor Joseph Gallego. Online sa firing line. Makaupo naton ang bagong alkalde sang Silay City, Mayor Joseph Gallego. Mayor, good evening. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello, good evening, Action Marlon.
Yes, Mayor, salamat kita. Kabalo ko nga sako-sako subong ang imo sa nga opisina. Habulan kay na sa aga, sang udto, tub-tub subong gabi. Pero pasalamat ta Mayor, bisan busy ka subong, gitagaan mo sang time mga Aksyon Radyo Bacolod. Unahon ko lang Mayor, kamusta ang transition kagapag turnover of responsibility kay na dara sa Silay City? So far, Marlon, okay man ang among nga transition. Pero may ara kami tayo nga ang actual nga inspection ilabi na gid sa mga kwan. Movable wala nga mga item sa transition. May ginaplastar pa, may ginaplansa pa, pero jutay na malaguro in a mayor, no? Anyway, buwas nga adlaw, Hulyo, una man nga adlaw nga ang mga bag-o nagbulos nga opisyal sa ato sa gobyerno, pihugid nga mangin masako ini sa pagtuman sa ila sa obligasyon. Now sa Silay City Mayor, ano ang lauman sa mga Silay nun? Sa butan tabi sa imo sa nga first 100 days bilang alkalde. So sa first 100 days ko yung pag-start bilang mayor, so nga kung subong na sugdan ko lang subong no sa matamat lang no sa mga conventional no ang mga una-una ang sa health no ang sa health ko gina-plaster ko gid subong mo nga ang city health ang mga health centers dapat na may preparado gid nga bulong na in case na may kinahanglan ang tumuluyo ara dayon no makabulig. Ang sa iba naman no gumawa sa mga project naman sa guwa ginapa ko naman kay iba siguro man di makatawag naman ako sa meeting no sa mga department heads para ma-identify gid kundi na mga priority kag mga ongoing nga mga programa sang sang last administration. Kaya mo na tanan subongin natin ang gid nga mapasilidad no ang mga kinahanglan gid sa mga problem sila nun. Okay, now are sa kada pungko sang bag-ong administrasyon, mayara gid sang pagbag-uman sa pila sa ka mga department o division head. Sa imo Mayor, may mga bag-uman nga personalidad ayan nga nagbulos uyat dira sa nagkalain-lain nga posisyon. So para may giman no like sa mga department head, meron giman na mga dutay nga pagbago. Sa mga regular employees, meron man nga dutay nga reshuffling no about sa health no meron man ako nga reshuffling sa mga midwives sa different na mga health centers sa mga barangay. So para dutay na lang no minimal na lang ang namon nga may mga pagbago. Okay. Kalau kompleto naman Mayor, may ara ka na nga city ad, may ara ka naman nga city legal officer, kag iban pa kalau kompleto naman. So far may rin ako sumugin isusun ko pa na sa Sanggunian ang akong mga plano nga city ad kag mga item government sa Okay. May ngalan ka na Mayor sana, pwede ta na mapalayag sa public kung sino na? May ngalan ka na Mayor, may ara ka na ginangadlan dara nga city administrator, city legal officer? Sa subong mo na ako nga gina final pa. Si Yuri Arder. Si Yuri Arder mo na sa graduate ko na sa Saldo. Wala lang ganina sa baro pero qualified man siya nga mag-city ad. City administrator. Sino ganito liwat Mayor ang complete name niya? Yuri Harder. Okay, Yuri Harder. Okay, sige. Ario, isa Mayor sang kuntani kuntani ginakabig nga dako nga proyekto dira sa Silay City ining plano nga pagtukod sang new City Hall sa Silay, no? Ano to kon madayon pa ni sa imo sa administration? Sa ako niya nga sa administration, ang ako nga plano is City College. Mo na City College sa ako na priority. Ang City Hall ako nga plano, ang City Hall, ang daan nga City Hall, improve lang na siya, no? Siguro, napahimo lang siyang improve lang dira 3 or 4 story nga City Hall. No? Ang daan nga City Hall, daan lang sige apon. Kaya bangod nga,
lapit lang saya sa Pumuluyo, ilabi na sa city proper. Wala nga ako dito sa Gua, ang ginaplano nga City Hall, tama na dito yung kalayo sa Pumuluyo sila yun. Okay. Na-mention mong City College, anong plano sa may ara na locate ka mayor nga lugar nga pahamtangan sa So ang City College nga plano ko dira is amoy na no ang plano dira nga butangan sang City Hall. Amo na ako nga butangan sang City College. Kaya nastorya ko na ang owner sila nga nga duta, i-conforme man sila no, mas komportable sila sa City College. City College ang ibutang dira. Ari mayor pa magkuto ko gid kay taga sila gid may nabatian siya nga ang plano mo nga dapat dira sa City Hall sa imo sa administration why sang ginatawag nga suplada, why sang suplado? Ako dira nga mga ang ako niya mo nang ginaano ko gid panawagan sa tanan nga mga city employees dapat accommodating. Discourage ang suplado kung suplada. Mga nga, siyempre, kung may magkatudra nga mga suplado kag suplada ang nagatubang, ang mga tao matahap. So, wala ako niya nga isa gigyata sa ila. Na dapat sila kumudaron ang nagatudra sa ila at sila. So, wala ako niya. May report gid man ka mayor nga nabaton nga may piladar ka ara sa City Hall nga suplada ka suplado gid man. Na-report ka na baton ka? Hindi klaro imo nagano. Yes, may ara gid man ka mayor report ka na baton or reklamo abi nga mo na may mga suplada ka suplado gid man. So pang kadamo na nabatian ko nasakyan ko gid mismo during sang vice mayor pa ko. Kasi may nagani na subong nga amoy na nga ako niya implementar diri sa bilog na silay sa mga ayon siya sa gobyerno. Yung hindi nagkakadapat nga mag-sinoplado sila ka mag-sinoplada. Yes. Manood na kung may ara sila ang Pumuluyo, amo na ang magabatsado kung apektado. So, hindi na namin nga ilabagasan mag-sinoplado kung mag-sinopladas. Yes. Kantuan ko, Mayor, ang nagabug o subong sa City Council, ang sila city may pulo ka mga city councilors, sa resulta sa nakaligad nga eleksyon, pilagani ka mga konsihal sa imo sa nilinyada, Mayor, ang nagdaog o kung nakasulod sa top 10? So, asa ko niya sang last election nga, wala sang bisan isa ko councilor na daog, wala na vice mayor. Pero, ini sila na tanaw ko man tanan niya, siguro makopirit man tanan. Pero pag utiking ceremony ko, may ara apat ka councilor ang upod sa akon sa pag-utiking ceremony ko. Amo na sila ni Councilor Mike Maravilla, Councilor Serpe Lopez, Councilor Max Sabiluna, kag si Councilor Daryl Linulan. So, nakita ko muna yung apat, kada ini siguro ang iba nga na bilin ko na mensionar, tiyan mo na nga kung manano sila nga kung para sa Pumuluyo ang mga programa o konflikto, sila man suportaran. Kaya tungod nga, ini sila tanan nagpalapili, kanita na nagpalapili para mag-serbisyo sa mga Pumuluyo sila yun. So muna nga po niya, way rason nga hindi sila magupod sa mga mataom ng mga programa para sa Pumuluyo. Yes, I don't know kung ang Vice Mayor ninyo subong doon, naka-istoryahan na ka mo, Mayor? Wala pa kami nakakuha ng subong na kasura. Kaya do ka dali isang simpo na mong bratag nita. Ito nagaplano dito nga before kami mag-umpisa sila na mag-umpisa sa kasanggunian. May istoryahin kami para nga mambalang namon tanan ang mga maayong mga programa para diri sa sila. Ari Mayor, iulayhon ko na lang Mayor, ang sila'y PNP may bag-o nga hepe, no? Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, no? But lang ko nakawanon-wan na kamo siya ni Mayor ni Colonel Daruca. Sino ni Colonel, no? Colonel Daruca, ang bag-o nga hepe sa sila'y PNP. Daruca. Okay. Yes. So naka-met na kami niyo daw si Kantayo sa Pinuway pa kami subong
Ano gid posible ba si bala so ngayon adlaw maka-meet na kami upod sa mga kapulisan diri sa Sudat sila. Kung maka-istorya ka mo, ano ang imo sa nga marching order sa iya? So tinako niya nga mga madal sa ila nga siyempre ginaano ko din sa Japon sa ila nga dapat ginila sa buong ang party naman sa about illegal drugs nga ikampanyan gid todo kag subong maantagaan to gid focus sila ang about sa pisan order naton diri sa Sudat ng Silay. Kaya bangod niya natanaw ko dira nga kung ang pisan order ara sa bilog ng Silay, siyempre ang mga pumuloy o mataway mga pamisaron kag ang mga investor no maano man ma-encourage so kung maano man madali magsulod diri sa Sudat ng Silay. Sige, Mayor Judith Gallegos ang Silay City. Kabay pa, Mayor. Next time na mga pag-interview naton, kabay pa nga mangin bukas kaya po ni mo sa linya. Mayor, salamat gid unless mayara ka sang ibilin nga mensahe sa mga Silay nun. Salamat gid, Dr. Marlon. Thank you gid, thank you. Salamat, Mayor. Action Firing Line. Ang bag-ong alkalde sang Silay City, ginulayhon ko na lang to, no? Ang papamangkot siya kon ang imando niya sa bag-ong hepe sang Silay PNP nga si Lieutenant Colonel Daroca. So nakamit na sila gali, nakaistoryanan sila twice na, duwa ka beses na. So amo tong mga ginpang saysay ni Mayor Gallego, kabay pa nga matuman kag matigayon. Ang isa kong tani sa ginabantayan gina dako tanin to nga proyekto mo kay nakatambo ako nga din nakasaksi bangko sa groundbreaking ceremony sang sining bag-o kong tani nga City Hall. No nga patukuron to sa lapad-lapad nga area, lapad-lapad nga property, bilyones ka pesos ang balor to mo o galing kay banti nagbag-o ang alkalde, ang balya ni Mayor Gallego. Di lang ta di ta na pag tayo nun, kundi dire na lang taya sa daan nga City Hall, patahobon ta, i-renovate naton, plus butagan ta na sang City College. Action Firing Line. Firing Line. 41 minutos na kaligad sa tag ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Life Extension Vitamin D3 Anais. Ang Life And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gin-inagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. With the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan. Magapanumpa ang ika-17 nga presidente
sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanugpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita Espesyal! Good morning! Iritasyon boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Iritasyon boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian Radio Action Boy dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. Meron na may ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Kaya mo man ato sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang lipat ko. Lipat ko. May... Basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papel? Lunes. Kanidyan lang po. Kanidyan. Abi ko na. Ay, sino to? Ay, kumanda mo daw. Milda Papel. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali Celine Dion. And wherever. Sakto.
sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man Si Eric Tenerife na nag. Perfect. Saka mas ko sa sultan blau. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali tanchat. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate mga muna damo kapila ko tani mapreso Kon ang ang imo nga dala nga salakyan. German made. Autobahn. No. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Oo na. Tapos Illegal. Kaya ang Kundri na di ka kasuguan kapila ko mapreso you could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron? Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan way gidyan nalipat kay gid whatever na nawadaan kay gasolina. Ti bayad kaya sang fine Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugho, hindi ka to ka illegal to magtugho, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. Gani bayad ka fine. Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo padto Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Yes. Kabudlay. Mas German. Hindi lang ko tayo German. Hindi na kasang automatic. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Mas ka ng upper lang ng action boy. Abi ko ano naked in super naked. Ariyo kay may inang butan may wala ka top. Oo, di ba kay ginot? Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So sa Switzerland dakop na ko to. Dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat ka oras mo. Oo, tapos natabuay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin siya, boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Bare bottom lang siya. Naked. Okay. Diba? Anong bare bottom ba? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Gani kinuting explanation mo, pero tikat Hindi aki sa akon, maludatag. Bear, wala. Siya sa iya nga pang dalom. Why sa Dargo? Dargo guro or short Amo na nakabutang bare bottom. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko, bare siya po. Kaya sa akon, yung wala na yung bare bottom. Anong bare bottom man? Bare ba lang yung bottom? Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapa-clear ko lang sa imo para maintindihan sang hindi way kaintindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems! Perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa mas tabo ni siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang ya bottom? Butangan lang wala ang iya. Clear. Ang next section, boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Iba mo na mga pigeons na. Illegal pakanon? Illegal galing pakano, action boy. Hindi sa pwede mabuburan? Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya diba gamba? Gaman? Ano pa rin siya? Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused the citizen to correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo, dati ka linap pa lang. If you caught feeding the pigeons, connection boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section, boy, ang next naton, ano tanan ni gali-ligad? Pero yung sulito ta lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo nahambal ta? Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit madto sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department.
Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sang ginasakyan ko. Anay, amo naman aguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba, iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging, di ba? May ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba? May ara nga ano pa gani saba, ining ang isa pagid ba lang nga klase sang saging kadamo nga dan sang klase sang saging di bala ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di bala magsiling tagani wow oo ano na lang abi iban sina magkaon. Ano gani? Iban magkaon sa saging saba, hindi sila gusto tanukon, di ba la? Ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon. Na iba niya gusto maluto kauno. Report gikan sa Bacolod City Hall importante man ang mga balita ni Action Art ay hopon. Action Radio City Hall Report. Action Art mayong gabi sa report please kabin. Action na Marlon, since nga limitado lang time mo nabilin, was ipaloob lang natin, balikan na lang si Congressman Greg Gasataya. Kaya kaina, ato lang turnover sa ilang mga documents. Ang iban sa to, hindi to kompletong detalye, kundi ang gin-comply lang sa yara iya sa team or transition team niya sa kay Mayor Binglio Nadia, among ang nalista sa checklist sa DILG. Pero why ito isa-isa especially ang nabilin nga pondo mula sa sa third and last quarter sining nga tuig kay ti kinanglanlon ina bilang masihan man sang Benitez administration sa pagpungko na nila starting kay ina sang udto kag ti expecto sila kay ina kay request pa sila bla sa talatapan sang departamento o mga departamento nila, especially sa budget office, sang dugang mga detalye o kon ang pag-itemize, sining dugang kay pati ito ang mga listahan sa mga kuan mo, way mahatag Blackson Marlon sa mga job order casuals nga gin-hire sang city. Pero isa lang yun nga isugpon kay kundi mo sa inauguration ni Mayor-elect Albi Benitez, ang grupo nanday Vice Mayor Elcid Pamilyaran upon na dring apat ka mga konsihal sa ilalom sa Grupo Progreso mag-attend sila sa inauguration since nga may invitation sila grabaton sunod dring kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag sila nga di tapos naman ang election. In fact sila nga kapasalamat ko kay sa Grupo Asinso kay ginpadalaan sila sang invitation sa sining nga aktibidad. Di mag-attend sila kasi rin niya ang amon diri mandate sa pumuluyo is public service na Malaxon Marlon mo. Kasi niya hindi man pwede na nga tapos ng eleksyon dapat suportahan lang kung sino dira ang nagapungko nga local chief executive diri sa Bacolod. Pamatian na lang jutay nga palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Tomorrow may inauguration siyang Team Asenso and as Vice Mayor, I am invited and I am even honored na ara ako sa ang name ko ara sa invitation and ang all of us will attend no including sang sang 4 councilors. We are here to serve the public. Action Act mo ng mandate natin. We have to work with whoever sits as the executive. Amarason no kay sa mga ibang bagay may issues na sa opisina nga tinalo sa kompleto naman ng mga SP pa wasan ta na ipalayag ay patapita na lang sa panatuntunan na aksyon na hotline na balita gikan sa Bacolod City Hall Action Art ay hupuno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ining amahin dala sa aton sang
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga Aljon Celes kag Aldrin dira sa may SBB4 farm sa SB antes ang farm ni Attorney Dag Pandan, no? Ni Attorney Dag Pandan, si Erwin Gasapo, Aljon Celes kag Aldrin. Okay, Merle Gonzaga Kativir, Toto Balulot, araman taga-monitor Joseph Pacifico. Punto alas 9. Action Firing Line. Action firing line nga pagpangalagad sa mga adlaw, Webes, June 30, 2022. Magatakop naman temporaryo, magabalik ini buwas nga adlaw. Ako naman Action Marlon Hinubuya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.